Trend kag pattern sa kamatayon sa mga ginapatihan durugista sa syudad sa Bacolod, ginatutukan sa Bacolod City Police Office, ginapanginwala nga may ara isa ka grupo nga responsable sa pagpamatay. Yaring balita nga aton gintutukan. Antes matapos ng 2019, tubtob sa unang bulan sang 2020, namutikan ang pattern sang pagpamatay sang ginapatihan drug personalities sa Bacolod City. Sang damlag lang, giluthang patay si Barangay 2 No. 1 Kagawad Romeo Canlas. Nagligad niya biyernes sakay sa e-bike si Johnny Liso sang gintino patay. Kahapon, patay man sang nasapuan si Richard Tutop. Ang mabiktima lunsay ginapasuni may kang tanan sa iligal nga droga. Sunod sa BCPO, may mga persons of interest na sa mga kaso. Apang ginapanginwala sini nga may isa ka grupo nga responsable sa drug-related killing sa syudad. Pariyo ang ginagamit, pero sa subong, it's too early to declare no, nga may isa katao o mga grupo. Samtang, muluwas sa droga, ginatutukan man karon ang pagtimalos sa pagpatay kay Tuto. So, gintingwaan patanin naton nga tawgan sang rescue team. Pero makita nato no kay considering nga natabo mga 1 o'clock as alleged by the guard and na-inform sa samon mga 2 o'clock na. Ginbalikan man ang lugar kung sa diin ginpahayag ginkuha sa mga nakabonit nga lalaki si Tutop Miyerkules ang hapon. Mayor ni sa presuan, bali damo ni sang hisa-isa sa sulod sa presuan. Padayon investigasyon sa kapulisan sa mga nasambit nga kaso. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.